Kate, live kita diri subong sa Campo Delgado kung sa diin ginahiwat ang retirement honors ni outgoing Regional Director Police Brigadier General John Bulalacao kaga turnover ceremony sa magkatalo sa iyang bag-o nga Regional Director sa PRO-6 nga si Police Brigadier General Rene Pamuspusan nga anay Director sa headquarters sang support group sa Campo Crame. Kate, matandaan nga sa nagligad nga sang Lunes sa pinakauli sini nga press conference ni RD Bulalacao iya ginhingadlan ng apat nga posible magkatalo sa iya bilang bag-o nga Regional Director diri sa PRO-6 kag subong gani nasaksihan sang katapos ang media kag sang mga kapulisan diri sa PRO-6 ang mensahe sang bag-ong RD nga si Police Brigadier General Pamuspusan. Kate, si Pamuspusan ay ika-34 ng Regional Director sang Police Regional Office 6 kag doble ang selebrasyon subong nga adlaw bangod kaadlawan man subong ni Police Brigadier General Pamuspusan kag ni Police Brigadier General Bulalacao. Kate, si Pamuspusan kag si Police Brigadier John Bulalacao ang mag-classmates ana isang una sa Philippine Military Academy Class Maringal 1988. Lakip man sa mga nagtambong sa turnover ceremony sanday outgoing Regional Director Police Brigadier General John Bulalacao, Police Lieutenant General Archie Francisco Gamboa, Director sang PNP Maritime Group, si Police Brigadier General Arwin Pagkalinawan, Director sang PNP Maritime Group, Police Brigadier General Anthony Alcañeses, Director sang PNP Aviation Security Group, si Police Brigadier General Bernabe Balba, Deputy Director for Administration sang CIDG, Police Brigadier General Almer Cabreros, Director sang PNP Engineering Service, si Police Brigadier General Samuel Rodriguez, Director sang Information Management Service. Sa mensahe kagina ni Police Brigadier General Pamuspusan, iya sini nga ginakilala ang mga maayo nga hinimuan ni Police Brigadier General John Bulalacao sa iyang pagtinerdiri sa PRO-6 bilang Regional Director. Yari, Kate, ang pila sa mga mensahe nila kagina. I hereby assume the position as Regional Director, Police Regional Office 6, Philippine National Police, effective June 27, 2019, and I sign. Kate, sa mensahe kagina sa guest of honor nga si Police Lieutenant General Archie Francisco Gamboa, iya ginapasidunggan ang mga maayo nga hinimuan ni RD Bulalacao sang siya ang nagtinerdiri bilang Regional Director kag iya man ginhangkat si RD Rene Pamuspusan nga ipatigayon o kun i-continue ang maayo nga hinimuan ni Bulalacao diri sa rehiyon. Kate, subong nagapatigayon sa gihapon or nagapadayon sa gihapon ang helikoton sa sulod sang Campo Crame. Kate, si Police Brigadier General Jesus Cambay Jr. naman ang designated subong Director sang Headquarters Support Service, samtang si Police Colonel Remos Caniaso naman ang bagong Deputy Regional Director for Administration sang PRO-6. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.